Sa number 6, senior citizen ginpatay sa mga armado sa EB Magalona. 3 kaigo sang bala sa dughan, likod kag paa ang naangkon sang mangunguma nga ginpatay sa mga armado sa sitio Maabo, Barangay San Isidro sa Banos ng EB Magalona, Lunes ang aga. Nagwa sa investigasyon sa PNP nga ginsulod sa 5 ka mga armado ang balay sang biktima nga ginkilala kay alias Jerry, 64 anyos kag siya ang ginpagwa. Nabatian na lang sang live-in partner sang biktima nga yara sa sulod sang balay ang 3 ka mga lupok sang pusil. Na-recover sa crime scene ang isa ka cartridge case sang M16 rifle. Ang balay sang biktima ang yara sa ibabaw sang bungyod. Mga 4.5 kilometro ang kalayuon sa proper. Wala man sila sa malapit nga tupad balay. Sa karon padayon pang investigasyon sa motibo sang krimen.